Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos, nakaligas at tak na nga alas 5. Salawat mayong hapon na naman. Yari kita sa Pizza 31 sa bulan sa Agosto tuwing 2020. Isa ini ka signifikante maka-aksyon dalayawon kag halandumon ang subong adlaw. Agosto 31, 2020 ginasaulog ang adlaw sang mga pungsod nun nga bagadihan, ang araw ng mga pambansang bayani. National Heroes Day, katapusan nga Lunes sa Agosto, bulan sang tigkiriwi. 31 kaadlaw nga pagkakiniwi sa mga nawong kagguya. Sang mga negrosanon kagabakulod nun, mayara nga magluwas nga nagakiwi, nagakusmod pa, kag nagamulodlo ang mga mata, bangod sa antos kag sakripisyo sa halit sang COVID-19. Sa balita, sa aksyon. Adlaw nga holiday, wala obra sa mga opisina sang gobyerno. Wala man sang klase sa mga pribado nga eskwelahan o kubulutuan nga nagsugod na sang ilang nga school year, nagligad nga semana. Subong adlaw, hindi lamang ang paghatag sang pagtamod, kaga pagbalik sa mga maayong nga hinimuan, kaga ligasiya sang mga kilalang bagadihan sa pungsod sang Pilipinas, kundi ginakilala naman subong ang kabagadihan sang mga ginatawag mga frontliners. Labi na ang mga yara nagatrabaho sa ospital, doktor, nurses, nga nagtaya sang ilas sa kabuhi para lang mapaayo maka-aksyon ang mga tao nga nagsufrer sang kagaw nga korona. Tumana kadamo sa mga nagkalabatay, sila amuning makabig manaton matudtuod nga mga bagadihan. Bayaning Pilipino. Sa aton sa istorya, sa aton sa kasaysayan, madamo sa mga Pilipino ang nagpananguha man parang mapabangon ang aton sa nasyon. Isa sang pinakabantog nga baganihan si Rugani, siyempre si Dr. Jose Rizal, nga nag-away sa mga tao nga nagsakop sa aton sa pungsod. Lagi sa ginatuwag nga panitikan, araman siyempre si Andres Bonifacio, isa ka simpleng nga tao. Kung sa mga binugoy pabla, kag tinarso nga mga tinaga, nagasiling na sila nga ako si Andres Bonifacio. Simple a tao, hindi tatakbo, Andres Bonifacio. Sa balita, sa aksyon. Nangin amay sang revolusyon. Subong aton ginakilala ang ila sa mga sakripisyo. Amo maning tion maka-aksyon, tayo mani, nga dapat kita maghatag sang pagrespeto sa mga baganihan, diin man o kung sino man naton. Sino ka man, diin man naton sila sinimakitan. Ang mga ginikanan, manunudlo, mga volunteers nga nagtanyag sa nga ila sa nga libre nga bulig, dapat man naton sila nga kilalahon. So sa mga baganihan da, kabay nga magapadayon ang inyo sa pag hatag sa nga inspirasyon sa mga tao naman nga nagapahiro-hiro. Ilabi na ang mga yara sa gobyerno. Adlungan nyo ang inyo sa nga pagserbisyo. Kag nugay nyo ka into ang mga tao, obra ka mo sa insakto. Sa balita, sa aksyon. Inyo ka aksyon na Marlon Herobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Waswasan ta na mga nagapanguna, nagabaga nga mga balita o nagkita sa bahin sang balita lokal. Mga testing venues sa ginpatigayunan nga mass testing. Hibaloon kung ano ang sitwasyon. Apat ka mga local government units sa kon LGUs
Nagluwas sa Bacolod, nangin masako sa pagkuha sang specimen sa mga taong symptomatic. Tao nga may malain, ginabatyag sa ila sa nga lawas. Pupusipon trangkaso, hilana at kulibra, pananakit lawas, sakit tunlan, ulo, tiyan, pati ang diarrhea. Hindi ko na pag-translate pa sa Ilonggo kung Bisaya. Nagod ba siya may madunlad dira. Basta mga simptomas ng COVID-19. Bacolod na tapos na kahapon. Naka-swab test sila maka-aksyon 4,364 ka mga Bacoleño. Damo-damo nga nga tinuga, subong nagahulat sang resulta. Kung sila ang negatibo o kung positibo. Subong katapusan man nga adlaw sa mass testing sa mga lugar nga kaiping sa Bacolod. Bago sa Sur, Talisay kag Silay sa Norte, kag Morsya sa Sentral. Isa sa mga tutukan naton nga sitwasyon ng Banwa sa Morsya, live dugay-dugay igahanos sa ato ni Action John Diaz sa ato sa nga patrol nga personal guide nga nagpadulong sa Banwa sa Morsya ang matutuod nga sitwasyon dalon ina dugay-dugay angot sa mass testing. Stay at home sa gihapon. Amo ning panagbian sa mga nagpasuwab. Hindi anay maghalaka laday samtang wala pa babalaan ang resulta. Pangamuyo lang kamo nga magnegatibo. Ang pangamuyo isa ini sa gihapon sa pinakapag-on nga pamaagi para kita ang bugayan kag buligan nga hindi na magdugang o kon maglapdag pa ang halit ni Corona. Una sa balita, una sa aksyon. 3,558 nagkalamatay na sa COVID-19 sa Pilipinas. Subong adlaw 38 nagkalamatay. Amo na pinakamasakit ka pinakamasubo pamatian nga balita mag-aksyon kakapatay sa COVID-19. Ano pa kinibal sa nga balita? Governor Bong Lacson subong lamang hapon nagperma sang panibag-on na naman nga executive order. Nagapalawig pa sang implementasyon sang Modified General Community Quarantine MGCQ Tubtob Septyembre 15. Dumduman naton ang umpisa sang MGCQ nga implementation sang June 1 ini. Di June 1, extend. Daw kabay pa mo na ning katapusan nga extension. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang istorya sa home quarantine pa sa Bacolod, pinalibutan na naman sang madamo nga mga isyu kag palamangkutanon. Mga question kung ano gid ang matabo. Daw ulan nga nagbagusbos sa social media, labi na sa ginakahiligan sang kalabanan ang FB. Sa lipot maka-aksyon nga tawag HQP, Serving ID, o kon basihan. Para nga ang isa ka individualis sa katao makagwa sila sa nga puluyan, piho mga aksyon nga ginatos ka libo na naman inikapanid ang ipanagtag sa dapat hatagan ang ganbanduan nga manghatag ari na naman ho. Opisyal na naman sang barangay, bulig ang mga opisyal sang kada purok, tanod o kung bisan pa empleyado sa barangay, nagaobras barangay hall, aman ang kabulig sa paghatag sa ning HQP. Malantaya naman maka-aksyon, bangod bisan ilabo sa bato. Damo na naman sa mga barangay, ang mag-alak kalabasa ang tagtaganay. Bangod sa eksperyensya sa unang tagtaganay sang HQP deres Bacolod, may mga opisyal sa barangay nga ila sa kontras politika hungod nga wala ginahatagan. Mga wara-wara ang kasaya isang barangay opisyal ni. Intrahan pa nila nga amo na nang gaantos ang mga tao. Balano nga kontra mo sang una, hindi mo pagtagaan. Way nagbutos mo, hindi mo pagtagaan. Ay sino kay mo ya? Ang perme ginahatagan ng malapit lang sa ila. Nagkapitan gani nga ang iya sinig dumtan nga mga tao, ang mga wala nagasuporta sa plano kung proyekto, ginadingutan niya. Wala ginaisyuhan sa SQP. Sa mga ginamanduan nga managtagla na, ituturan nyo. Obligasyon nyo na, hindi ka maghalak pili na. Ang dapat kag kwalipikadong hatagan, hatagi. Hindi pagpilia.
Ang paggamit sang SQP magasugod na September 3. Dugang naman nga obra sa mga kapulisan, dugang man nga obligasyon sa mga opisyal nato sa gobyerno. Ang tuyo isa lang, para pungga ng pag-arangka sa ring COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ilog kita sabayan sa Balita Nasyonal. Presidente Rodrigo Duterte nagpasalig sa suporta sa taran-taran niya kinahanglanon sang militar. Agod mapiho nga mapapas, mapanas o kung madula na ang mga teroristas Pilipinas na kmudlay guro. Madulaon ang mga teroristas Pilipinas na matabat lang guro anay. Nabo lutsang bay. Ya tamo lang kita sa ibang nga nasyon. Ang pasalig sa presidente dungan si SNI personal nga pagbisita sa lugar. Naginluntaran sa nga duha ka mga paglupok sang bomba sa Hulo-Sulo. 15 patay ni, 75 kompilason. Amo na bala ining ang signal sa ginasiling nga bag-o nga martial law declaration. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang maayo nga balita para sa mga manunudlo. Ang DepEd Department of Education nag-anunsyo nga may saka ang bulanan nga suwaldo bangod ang kwarta ara na nalakip mga kaaksyon sa 2021 National Budget. Ang nagsiling siniyamo si DepEd Undersecretary Annalyn Sevilla. Hambal niya 475 billion ang inpain para sa personal services sang departamento nagalagip sa salary allowances kaiban pa nga mga benepisyo para sa mga empleyado. Kandi, ma'am, sirs, wait lang pag may time. Ang lain dire kung basi tub-tub lamang sambal blani malabutan 2021-2022 eleksyon naman kag madula ini daw ice cream nga nagakatunaw. Una sa balita, una sa aksyon. Oy, gusto nyo makabati sang balita nga makapalamho ka makapahungag ilong nyo? Balita sa Taiwan ho. Mati mayo. May bata nga naglupad sa kahawaan. Ang ginsakyan hindi eroplano, hindi man para cute, kundi borador. Ang edad sa bata 3 katuig. Ang natabo makakson lawas yan nakasangkit sa ikog sa borador. Dako-dako nga borador ni mo. Damo sang tao nakakita bago natabo ining trahedya sa ginapatigayon nga Kite Festival sa Taiwan. Sobra ko no isa ka gatos tapak ang kakataason sa paglupad sang bata ni. Sa lingon ginsangit siya aras sa dalom sanduta. Ginsangit siya sang ikog sang borador, nagburimbod sa isa nga lawas, lupad sa babaw. Tiara sa mga matamat nga para social media, inang pambihirang pangyayari. Bumutsog sa bababaw. Bata niyo, ang taong singgitan. Mayo man kay pila ka segundo mag-aksyon, gulpe lang nahulog ng bata. Pagkahulog sa bata, kamuda mo tao, nasalo man siya. May mga gasgas lamang siya. Nga na angkon mag-aksyon. Ang borador ay nauya man, naghugpa. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya mo na nga kung maglantaw ka mo da Kite Festival, bla palayo ka mo gali. Kaya basi kumasangit ka mo sang ikog, kag ilupad ka mo. Ayaw lang ko ng borador, bla makahugpa pa. Kundi gani makahugpa kag buyan ay ning higot or kalat. Kabuyan sa nagauyat be. Makadto ko na mo sa babaw panganod to yay. Alas 5:20. Action Radio Philippines Standard Time. Ang biyahe sang mga bakulod noon OFWs sa magarisyong buwas nga adlaw. Problema naman yo. Hari naman. May mga OFWs naman nga mag-inabot mga ka-aksyon. Di, ining mga OFWs, di tani mabasol ni. Kay paningwa man na sila nga makapuli sila. Sa ila sa ring balay. Oh. Sige, unahon tanay hibado. Ang observation report sa ato sa ring patrol sa nasiling tara nagkadto sila sa bahin sang Morsia. Isa lamang sa mga pilot LGUs. Angot sa mass testing with Action John. Action John, mayong hapon please come in.
Ga-plaster pa si Action na John Diaz sa iya sa observation report. Sa ato sa diga man nag-monitor sa live stream. Dara lang ka mga nay, kalma lang kay i-acknowledge na kamo dugay. Pare na sa Action John, mayong hapon please come in. Na alas 4:30 sining nga hapon Action Mars ang nagtakop ang ginapatigayon nga mass testing diri sa may covered court kanamtang sa barangay Poblasyon diri man mismo sa Banwasang Muro sa Action Mar. Ining covered court nga ginasilingkod diri ni sa bala na tang mismo sa may plaza publika sa Banwasang Muro sa tabok bala Action Mars ang simbahan katolika sa mga mismo nga Banwa. Sining hapon base sa obserbasyon na aton nga nakitaan sumugod abi launa tak na sa hapon tuptod na alas 4:30 mga masusobra manggoro 200 ka mga individual ka mga persona symptomatic, mga vulnerable, mga frontliner kag may haraman pila ka mga kapulisan gikan sa probinsya sa Negros Occidental ang nagpaidalom o kun abi nagupod sa ginpatigayon diri nga mass testing. Ang sitwasyon diri sa lugar sa ring mga tirion nakahimos na actually no ang mga frontliners, ang mga medical technologists, mga doktor, mga medical practitioners nga mo ni ang nagkandak sa RT-PCR test sa tanan nga mga nagpaidalom sa swab test ako nag-join sa swab gid patigayon Action Mar sining hapon. Nakita naton diri sa area ang ila ginaobrabi diri ka sa entrance gid mismo may registration na nga daan mapirma ka gaan ka sang pormas kung wala ka pa nagaan sang pormas sang barangay imo mismo Action Mar, and then right after sina gaan ka nila sa imo number or mapungko ka dito sa maging designate nga mga pulungkuan may duwa na dira ka grupo no may ginatunga radyo sa duwa ka grupo para dasig ang movement sa pagpaidalom sang RT-PCR test may left and right ina dira sa so diri sa may both nga mga parts sa radyo both ka mga area the same na sa gihapon galing kay ang makwa bala simo sa swab test grupo-grupo so may duwa na ka grupo o duwa ka team dira. Dasig lang Action Mar actually ang movement no dasig lang kay pagpungko mo nga ka lang kay ang ilabi Action Mar pagpaidalom sa swab test sa sa imo lingagdag kung mo dira sa punta sa dila mo hindi sa ilong. Oy. So dito ka naman niya ginakwaan compared sa iban nga mga swab test ka nakita naton nga ilong gid nga ginapasalo-salo bala. Riya nga ka lang Action Mar no amo nga dumas madasig ang movement sang pagpaidalom sang swab test diri. After sina ang imong papel ibili mo dira sa ilang area sa swabbing area and ma-proceed ka sa isa ka long table nga namtang sa kilid sang stage sang covered court. And dito, may ginapangatag sila ng mga food packs, may mga pamahaw o kung pagkaon sa tanan nga mga benepisaryo sining o kung nagpaidalo mabi sa swab test Action Mar. Before pa man matapos, ining ginapaidalo o kung nagpapatayo sa mass testing sa may poblasyon area, nauna na tapos ang 4 kay bantang mga swabbing center. Kay ining Banwa sa Murcia, kahapon sa ton nga interview o rather tinanik na nga adlaw, kay Murcia Mayor Jerry Rojas, iyaging kumpirmar nga sila nagtala na sang 5 ka mga swabbing centers. Ang isa na diri amo sa area sa Barangay Blumentritt. As early as 3:30 sa hapon, tapos naman ang swabbing dra sa area sa Blumentritt Action Mar. Dasig lang ko ng movement mo, the same sa Alegria, the same sa Pandanon, kag sa Lopesayna. So una yung natapos ng 4 ka mga swabbing center sa outside sa poblasyon area sa Banwa sa Murcia. And kung isip-isipon, according to kay Police Major Robert Dihucos, kay siya ang nagalibot gid para ma-make sure ang safety and security sa mga swabbing centers. Kung niya pa lang taon Action Mar, mahimo nga na-reach gid sang Banwa ang ila target nga 500 ka mga individual nga ipaidalom sa swab test sa mass testing nga ini. Gin-check naton right after nga natapos ang swab test kung swabbing diri sa poblasyon, ang initial information initial nga impormasyon nga ila gin palabot, naglapaw pagit sila gani Action Mar sa kota nga 500. Kay may ara diri abi nga mga pulis nga wala na yan nadala sa listahan actually galing kay tigil kontak kung mahimo sila magpaidalom sa swab test
may mga available pa, gin-take advantage sila ng opportunity, gin-cater ang iban. Ang iban, wala na nakingagaw, kahit pakadto pa lang tayo sa swabbing center, galing kiti nagtakop na, sumaulat na naman sila guray, kundi sinabi pwede, kapay dalom sa swab test. Kaya namin nakitaan, kita may mga walk-in sila, naging pang-cater, no, may ara man to kay nang nagpulo pa mangkot, interesado, abi, and then nagkadto sa area para mapaidalom gid mismo sa swab test. Diri sa palibot sa Murcia, Mar, kita man naton sarado merkado publika, sarado mga balaligyaan, except sa iban, of course, yung mga ara, abi sa guwa sa poblasyon mismo, ang mga tiyanggi, may mo abreng iban. Pero ginambal na din Police Major Robert De Jucos, ang Chief of Police sa Murcia PNP, makabig nila generally peaceful, successful, kag linong ang palibot sang banwa sa sulod sang 4 ka adlaw nga ilabi strict gina-close ang border, kag 2 ka adlaw nga ginpay dalom sa lockdown action mar ang banwa naman sang Murcia. Wala man sang dantog gid nga mga violators except na gid lamang siring 3 ka mga persona nga ambad rin ni De Jucos while ara sa dalom sang lockdown gasigi man sila ilay lockdown sang hampang sang Bugoy. Pinadakpan gid sa mga kapulisan ambad rin De Jucos hindi naman pwede nila nga pabayaan lang kay nalig na sundon sa iban sila pang pulis ang mabasulan. Rason to nga ila mismo man gindako pining 3 ka mga persona. So hopefully wala pa nato nakuha ng exact nga record o kung data so maginpay dalom sa swab test diri sa banwa mismo sa Murcia, pero siling ko na ay la target is 500. So pero kahit yung initial information naglapaw, so may mo siguro tidak ko lang kuman ang numero sinadra. Kay nasa nga aga na ibaluan, Banwa syudad sang bago ang gintay dalom naman o kung nag-conduct sang mass testing, ila target mga 800 man to ka mga individual. So muning pinaka-last karon nga mga schedule for the first nga phase ng mass testing ang ginapatigayon mga kaaksyon diri sa probinsya sa Negros Occidental. Amo nang last schedule Banwa sang Murcia. Yari si Police Major Robert De Jucos sa aton interview dito mismo live diri sa area sa ang poblasyon sa covered court mga kaaksyon siniman nga hapon. Sir, observation so far, sir, for the 2 days of lockdown sa Murcia? Well accomplished. Our security preparation all orderly at so far ang outcome ng ating mass testing is peaceful and submission. Lahat naka-accommodate. So I think that the purpose of this are well disseminated. Sir, sa 2 days po na lockdown, ano po yung kamusta po, sir, dito sa Murcia? Well, dito they adhering to the executive order ni Mayor na lockdown ang mga essential needs lang such yung pharmacies, ang mga mineral water. Yan, okay yan, open yan. Kasi basic needs ng tao yan. But so far sa lahat, talagang lockdown. Action dyan. Baka kami nahuli dyan eh. Yes, Action Mar naman. Standby. Dapat yan si Action Murcia dyan. PNP Chief of Police Police Major Robert De Jucos. Action dyan. So far na muna ang ila observation dito sa may lugar man mismo sa Murcia, Action Mar. Action dyan. Standby. Balikan na ka. Diin ang makini. Media, action dyan, balik si mo. Yes, Action Mar, si Police Major Robert De Jucos yagin patag diri nga ti sa gihapon ang border control dira sa palibot ongoing pa kagati under implementation pa ini tugtog na may pila ka mga additional abi or directive dira may kang tanan sa development kag sa progress sining sitwasyon dira mismo sa Banwa naman sang Murcia. May duwa na silang ginplas para sa may area sang dump site kag ang isa dira sa may Blumentritt, Action Mar. Previously isa lang na siya ka isa lang na sa area dirang may strict border control pero para for security measure ginduhan nila. Balikan naton si Major De Jucos. Nagasugal pa. Okay. So inuli namin yan. Sinabihan na sila na do not commit violation of the law. Talagang huli natin sila.
Tapos nagsusugal sila, alam nilang nasa crisis tayo ng financially, tapos ano pa sila. So, hinuli namin siya. Pero sir, sa 4 days po, we can consider generally peaceful yung... Generally peaceful yung enforcement natin ng law and order dito. Oo. At wala tayong violent violent reaction sa ating pumuluyo sa pag-submit sa Sir, hands-on po yung police. Are you part of the team po sa meeting, sa mga planning dito po? Oo, I'm personally na nag-handle ng planning sa security deployment. To include yung ating mga tanods at ang force multiplier ng ACCIS. Okay. They commit 35 personnel. So, inano natin sila sa 5 cluster barangay. Dito po sa Murcia, ilan po yung border na nilagay niyo sir? 2 border control yung inano ko kasi yung leading to La Carlota at Bagon sa may barangay dam site, I put up border control doon. Okay. Originally, talagang doon sa border control sa barangay Blumentritt talaga yung ina-establish namin. However, for purposes of discussion, nag-adhere kami, nalagyan din yung dam site. So, okay naman at very peaceful at very needs yung requirements or security. So, wala tayong possible failure ng security preparation. What's your reminder sir sa public too, sir? Dito sa Murcia? Well, sa akin lang stay healthy, no? Always individual safe ang kanilang intindihin. Laging palagi ang sumunod sa sa sinasabi ng gobyerno na wala namang masama kung tayo susunod. So, do not make yourself hard-headed at sumunod na lang tayo sa sinasabi ng rules and regulations regarding sa paglalaban sa COVID-19. Ang importante lang dito, may ugnayan ng mamamayan, ang gobyerno, ang pulisya, ang LGU, para makamit natin yung gusto nating makamit sa COVID-19 na safe tayong lahat. Action Marabatian si Police Major Robert De Hucos, ang Chief of Police sa Murcia PNP. Sining mga tinion, ginaulat nato ng update gikan kay Murcia Mayor Jerry Bojas kung tilagi ng pinaka-exact nga number sa mga ginpaidalom sa swab test sa Banwala mismo sa Murcia. Kaya naka-ongoing pa sila, may ginakandak silang meeting para mabala ng sitwasyon sa palibot. Pero ang inisa nato ng information gikan kay De Hucos is was mabalik na amat-amat no, sa new normal ang sitwasyon sa Banwa sa Murcia, kung sa riente ang subong adlaw nga sarado nga mga merkado publika, may mo na magkabalik buwas Action Mar, no? Kaya tinagtakop na gid man ang 4 ka adlaw nga offline one-time big-time mass testing nga ginapatigayon diri mismo sa probinsya sang Negros Occidental. Ang mga medical workers nga nagka-conduct sining mass testing ang nagkahalina o naka-pull out na gikan sa area, even ang pila ka mga personnel nga nagulig abi no sa implementasyon sining mass testing sa Banwa sa Murcia karon nga hapon. Ang sumama mga pinaka-control diri mismo sa area sang poblasyon sa Banwa sa Murcia, probinsya sa Negros Occidental. Ini mga sitwasyon kag of course ang obserbasyon sa palibot ang bugos ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Cellphone Plus Gold. Okay, salamat gid dari kita sa pag-acknowledge sang unang batch sang ato sa monitor sa live stream. Ikaw lang. Kay tutupi, malia mati kami di sa sanctuaryo ni Ronald Liza Hirasol. Okay, sakay tutupi na kay ikaw lang. Si Ronald Liza Hirasol. Gapamati ko do. Mary Jane Mendoza, Kenneth Valencia, good PM. JR Mainit Region, Allen Transporto, si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay. Monitor man sa mga angels ko si AJ Joy Len, always monitor man Tatay Moroy, Nanay Liti, Mama Edna Lapar, always monitor. Salamat gid.
Bing Guerrero, good afternoon, Action Marlon, watching from Cartagena, Sipaloy. Araman si Wilson Tejador, good afternoon. Joel Aligato Jimenea, good PM, Action Mar, watching from Cityville, Estefania, stay safe always. Ernesto Regazzo, okay, good PM, Action Mar, salamat. Leo Nobleza, mayang hapon. Si Tomas Bronyola, good PM, Action Marlon, monitor sa radio sa Regent Pearl Alihis, okay. Jocelyn Aresivita Olak, good afternoon. Si Heaven, Alvin Trasona, good PM. Darlene Disendario, good PM. Karabang si Romvel, Sina Rosa Hinko, always kabaritor diri sa Morsya. Tambiao kulang si Rabi Aisaya, okay, Rabi Aisaya. Si Olive Prado Gargaritano, mayong hapon. Action Marlon, monitor ko di Riyadh, KSA, God bless, thank you. Si Ochida Hakura, salamat, good noon, hambalya. Jocelyn Libon Despojo, good afternoon. Si Merly Dolido Magallanes, Jose Lira Paragusa. Mayong hapon, Action na Marlon, kag sa tarang-tarang kapamati sa Action Radio. Araman si Sally Hawker Amogid, hambal ni Sally Amogid. Nida Bilyote Olarte, good evening, Action Mar, stay safe everyone. Hambal ni Ochida Haruka, ginapili pa, kundi kung ginapili pa, atong HQP, blagin mo, no, takita sa headlines. So. Jovi Monares, good afternoon. Hambal ni Sally Walker, ginapili gid nila, tuod na. Hambal ni Ma'am Sally. Gilaran, Salanap Nursey, hello, good afternoon, Action Marlon, salamat man. JR Takalinar Agire. Monitor lang kami di sa Luanda, West Africa. Taga West Africa, keep safe, mga ka-action, God bless. Jose Mongcal Torilla, rabas si D. Dane Joda, kamag-ansang bata, amo na nadala siya sa hangin, ginadambiyog siya sang borador. Pero kung mga 150 kilo lang na tao, bugto, tuya na yun ang borador. Ambal ni D. Dane Joda. Si Kasag Tarimo sa Novaya, Trek si Ibosyo, Christian Novaya Ramond, Trek si Ibosyo Monitor, Martin Aliling, magandang hapon po. Hambal ni Trek si Mary Jean Hinovia Monitor man. Romy Agsam, Mary Grace Istaris Pagunsan, Action Askotani sa Likorban nga pundis Bacolod, no? Iban niya nga banwa kag syudad, way sang Likorban, perong Bacolod, Likorban sa gihapon. Way pa na gin kakas, way pa na gin dula, Likorban sa gihapon sa Bacolod. Eden Katiempo, good PM po, sir. Salamat. Si Mary Jane Mendoza, si Milo Hoyatid Amit, good PM magsama, monitor la kami niya, RJ Hambalya. RJ Nico, okay, salamat. Aldrin Limaco, good PM sa Marlon, monitor kami ni Ninas Rose Manukan Country. Okay. Yvonne Boysher, good PM sa Mar. Dan Sharing, salamat Yvonne. Evelyn Pomoseno, mayang hapon, Marlon watching from Lower Bikutan Tagig. Ana Andrea Pamoso, pleasant Tuesday afternoon, Action Mar. Tuesday? Monday, Tuesday? Si Ilahabi Dineros, sir, good evening po, balik MCQ po ba dyan sa Bacolod? Hindi MJCQ ang Bacolod. Okay, balikan taraman ang iban dugay-dugay. Alex Fuentes, good afternoon, salamat kid. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo.
matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio City Hall Report. May ara na naman sang mag-aabot ng mga returning overseas Filipinos diri sa Bacolod buwas nga adlaw niyo. Ibalaon tani sa balita sa Bacolod City Hall with Axon Dale Salazar. Axon Dale, please come in. Action Mar, naka-isolate sa gihapon si City Councilor Israel Salanggang chair sa action team on returning OFWs. Rason nga nagpakigangot kita kay Maria Victoria Pareñas, ang OIC sa karon sang atro in charge sa pag-repatriate sining mga OFWs. Action Mar, kagsunong sa iya, boss nga adlaw officially mag-resume no ang pagbiyahe sa mga Bacolonan OFWs umalin sa Metro Manila pabalik diri sa may syudad. Kasunod nga subong adlaw mag-end ang ikaduhang moratorium nga ginapangabay sang LGU sang syudad. Sunod kay Pareñas, from August 26 tubtob subong August 31 wala action marks ang biyahe sa mga OFWs bangod na motong pangabay sang LGU kay puno na ang aton sining mga quarantine centers sa mga hotel kag in o kuning ginitiniran sa mga OFWs. Ginpatahag ni Pareñas sa karon may rapas ang kapin 300 ka mga OFWs nga nagapabili no sining mga quarantine centers samtang nagahulat sa ginasining nga resulta sang swab test o kun RT-PCR test Action Mar. So sunod diri sa iya wala sila sang ideya kung pila ang exact nga numero nga mag-aabot buwas nga adlaw, pero ila ini Action Mar pag-abi-abihon kag tinguan nga ma-accommodate. Ang iya lang diri pagklaro sunod sa iya ang papangit lamang kay LGU masugat sa OFWs kag si OWA amoy ni ang nagapangita sang ilang pag-tiniran Action Mar. Aring tingog ni Maria Victoria Pareñas, ang OIC sa action team on returning OFWs. Pinaka-latest sa OFW natin nga repatriation, ma'am? Actually, buwas naman masugod. Marisyo mga aton flights. Kay nag-last time to na ngayon kita ka kung pwede i-stop anay kaya wala na kita butangan na facilities. So, buwas masugod naman kita. Ang role niya sang LGU, ang role niya namon is masugat lang yun sa ila kag mag-facilitate na madala sila sa ila nga mga accommodation. So si OWA gidya ang in charge sina. Okay. Nag-assist lang ang LGU. So, as of today, ma'am, do we still have enough ng mga available spaces? Kasi OWA, basta accommodation si OWA. Hinahatagan lang kami na nila kung diin kami mapasulod. So, hindi takambal, ma'am, if pila pang mga available natin ng mga facility sa hotel or in? Hindi ko subong kabalo kung pila ang available naton. Okay. Pero as of today, ma'am, pila ang sa quarantine center natin sa hotel or in at present nga while waiting for the result? Damo sila, sobra 300 plus. Okay.
Dumog dato na kay Val sabi. Sir Mar, nabatihan na ang officer in charge sa action team and returning OFWs Maria Victoria Pareñas nga headman sa Bacolod Housing Authority. Update kay balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Stay healthy, live a better Pag-asa life. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa mong biton, mga balita ng dalait. Okay, balikan ta nga to sa pag-acknowledge. Balikan ta pag-acknowledge ta sa second batch sa ato sa mga gabaritor sa live stream, si Alex Fuentes. Alex Fuentes, salamat Minda namin, Minda, good afternoon. Mar Action Radio number 1, kid diri sa Kawayan, Negros Occidental. Always kid kami gabaritor, God bless us. Salamat Minda. Si Ops Elp, tama ang balya. Okay. Jen Sir, monitor always. Liza Montecastro, good evening. Action Sir Marlon Watsing kag pamati lang ko diri sa Doha, Qatar. Liza Joy Ilon Amoroso, good afternoon. Keep safe everyone. JR Takalinar Aguirre, monitor kami din sa Luanda, West Africa. Keep safe. Okay. Fred Ninya, good PM. Raymond Barato, okay. Aksama, monitor kami din sa Japan. Salamat gid sa Japan. Si Bibing Dagia Bautista, Marlon kami, monitor kami din sa may barangay 39 Lizares Avenue. Keep safe. Ambalya. Edmar Isko Sora, good PM. Aksama, Saping sa shopping. Gerald Guillermo, bayang hapon. Arama si Inday Blasa. Salamat. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa mong biton, mga balita ng dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga. Suliton ta lang sa ato sa mga late tuners mga aksyon si Governor Robong Lacson sa mga hapon. Nagapirma sang panibag-o na naman nga executive order nga nagapalawig sang modified general community quarantine. MGCQ nga quarantine, nga MGCQ nga quarantine mode. O sa lingon magasigidi hasta sa September 15. Kay sang June 1, kundi sang May, GCQ pa lang ang negro-occidental mo. O sang May, GCQ pa lang, General Community Quarantine. Pag June 1 makaksyon, ginimo na MGCQ. From June 1 until today, tub-tub subong MGCQ. No, ang ato sa ring quarantine classification. Si Jovel Hirogalin, watching from Villamonte, rama si Felix Pagtulis Villatura. Monitor kami dito sa may banwasang Pontevedra. Ay iban nga mga balita, way tabalabutan tutok lang karon sa aksyon na firing line with aksyon na Brian Morden. Alas 7, tubtob alas 9 sang gabi. Okay?
Sa mga nagaproblema naman sila sa nga atay la, mabulubudlay biya kon pabayaan tang atong sa nga nabatsyag sa atay. Pero ang DTX 500 damo na sa mga nagpamatuod. Kag may mga naramatod na sa mga pagtuon nga epektibo nga panguntra sa mga toxins. No, ginatinluan yang ato sa nga lawas. No, sang DTX 500. Di na papadugaya pa. Nga maglala pa ng ginabatsag ninyo, mag DTX 500 na kamo. Tapos kung mayara ka mong family history lang may diabetic, diabetes kabalatian, aasin nyo sa nga blood sugar, magabulig mo ng DTX 500. Mag DTX 500, mawakal sa tanan nga mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Kung bag-o naman kag pinaka-epektibong herbal supplement, cleansing, nourishing, kabalanse man ang tatakya, ang inyo sa nga Leones Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagababakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa ato sa nga lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule, amo ning pagkapinasahi niya. Ang sobra dabuhinan ang kulang ginadugangan, sobrabing sugar niya. Palatuntunan action reports after edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.